ka-K5 na aresto na sang Igbaras Municipal Police Station ang suspect nga naglabo patay sa iya man lang tiyo dito sa may barangay Talayatay sa Diriman nga Banwa mga ka-K5. Ang krimen ang natabo pasado alas 2 ang hapon Abril 28 samtang naaresto alas 9 sang aga Abril 29 ang suspect sa boundary sa barangay Bagay, Igbaras kag barangay Tigmarabo, Miagaw, Iloilo. Ginkilala ang suspect nga si John Ray Espada, 27 anyos kag biktima nga si Jose Edwin Espada, 51 anyos. Sa interview sa K5 News FM Iloilo kay Police Captain Francis Lumahan, hepe sang Igbaras Municipal Police Station, ginpayag sini nga nakabaton sila sang impormasyon nga yara sa suba nga napatungan sa duha ka barangay ang suspect nga nagapaligo. Gilayon naman nga nag-operate ang kapulisan kag madinalagon nga naaresto ang suspect. Suno pa kay Lumahan nga base sa pahayag sang pamilya nga may diferensya sa paminsaron si John Ray sa di nagasuprer ini sang nervous breakdown. Hindi pa maistorya sa maayo ang suspect suno sa hepe bangod lain-lain ang iya pahayag kag wala pa mahibaluan kung ano ang motibo sa paglabo niya sa iya nga tiyo. Maga-request naman ang kapulisan nga ipaidalom sa medical assessment ang suspect. Samtang murder naman nga kaso ang i-file batok sa suspect pananglitan nga hindi magpaareglo ang iya himata sa ginhimo sining nga krimen. Natigayon man nga madakpan ng aton nga suspect. Sa during arrest wala man naman siya naga-resist kag ano man sa saton upod man sa aton sa marinong kag mataway. Oo. Mga ka-K5 dire no sa entrance gate or sa gate sang iniya nga balay nag-agi ang ining suspect mga ka-K5 nagsunod di siya nga do sa normal lang suno iya sa na interview naton sa tagbalay pag asta nga nakalabot din siya mga ka-K5 sa may ubos kung sa diin nahamtang no ang ining victim nga barangay Tanod mga ka-K5 then paglabot niya di sa may area gate or ang crime scene naglabay di siya sa kilid sang tangke tungtong siya sa may bakal sa mga ka-K5 kag dito sa may scene nagatindog ang ining victim kag way mahibaluan sa rason no or way nasang duruga mo hinali lang niya ginlabo sa likod ang ining victim mga ka-K5 nga gintunaan sang iyaya nga gilayon nga kamatayon. Live diri sa Banwa sang Igbaras ini si ka-K5 Karen Badilla para sa Kampiyon nga Balita, Serbisyo Publiko kag Kalingawan sa Iloilo. K5 News FM. This news is brought to you by, do you feel tired all the time? Do you have frequent infections? Do you have always cold? It's a sign of low immune system. Boost your immune system with Clinica D3 Bio. Antibacterial, natural antioxidant, immune system booster. Clinica D3 Bio has vitamin D3, lauric acid, and monolurine to fight against all viruses. Try Clinica Vitamin D3 with Coccus nocifera.